diri ato na dahil i-play ang verse, no? Atong gali verse kung makita siya sa Matthew chapter 6 verse 14 hasta sa 15. Kay kung ginapatawad ninyo ang mga nakasala sa inyo, ang inyo amay sa langit, magapatawad man sa inyo. Pero kung wala ninyo ginapatawad ang mga nakasala sa inyo, ang inyo amay sa langit, hindi man magpatawad sa inyo. Muyad to nga ito nga verse, no? Manumuyo kita. Amay nga langit noon, Diyos kaping balaan, Lord, pada po masalamat, Lord, nga nakabugto naman kami, Lord, nakatipon-tipon naman sa sining frequency, Lord. Tagay man kami sing kaalam subong, Lord, sa pagtuon sa sining Lord, sa imong pulong, Lord, kag kami pa nga amon ini nga maintindihan sang mayo, Lord, ini nga verse, Lord. Lord, ikaw na bala sa amon subong aga, Lord, pakamayuha man kami sining aga, Lord. Ikaw na bala sa amon tanan-tanan, Lord, kinabalik kong tanan nga pagdayaw sa imo, Lord, sa ngalan Jesus Christ. Amen. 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 So, mayad to ang atong verse, no? Sulitan ko para mapatian atong tanan, no? Kung ginapatawad ninyo ang mga nakasala sa inyo, ang inyo amay sa langit, magapatawad man sa inyo. Pero kung wala ninyo ginapatawad ang mga nakasala sa inyo, ang inyo amay sa langit, hindi man magpatawad sa inyo. Mayad to ang atong verse, no? Kanapig isining verse ay isa pa ni ka remind sa aton nga kita ng mga tao diri sa kalibutan, mga Kristohanon, kinanglan kung may makasala sa aton, magpatawad kita. Kay si Kristo gani nagpakamatay sa aton sa krus, nakapatawad man sa aton ng mga sala. So kita man na diri sa kalibutan ng mga tao, kinahanglan gid nga magpatawad man kita sa kaparihot nga tao para patawaron nga kita man sa amay naton sa langit kung kita nagpatawad. Pero kung kita wala ka nagpatawad, hindi man kita pagpatawaron sa aton amay dito sa langit. So buksan ko ang sharing, no, para maintindihan natin ang aton nga verse, no. Pag-atunan natin kung paano ito magpatawad sa kapariho aton nga tao, no. So sino bang gusto mag-share? Open lang ang control. Good morning, control. Go, Bugnay. Roger, good morning sa tanan-tanan, no, sa mga nag-monitor na sa sining frequency. So isa naman ka manami, no, kag matahong aga sa atong tanan-tanan. So, pasalamat kita naman sa bago naman nga kabuhi kag kusog nga ginhatag naman sa aton sining aga. Liwat naman kita nakabangon sa atong tagsa-tagsa ka mga iligdaan, no. So salamat sa Ginoo. So diri magatuon naman kita, no, sa pulong sa Ginoo nga makita natin diri sa Matthew 6:14-15. Ang ining pulong, no, naga-remind kag nagatudlo sa aton kung paano, no, bilang tumulo ni Kristo, ano ang dapat naton himuon sa mga tao nga nakasala sa aton, no. Kisa nayara gid ang mga tao nga nagahimo sa mga butang sa diin daw anang do kakontra naton bula, no. Paghimo sa mga kisa ginahimo ay kita sa hindi maayo. So diri nagatudlo nga kinanglan gali
magpatawad kita. Kay ang pagpatawad amoy ini ang nagapakita sa paghigugma, no? Nagapakita ini sa paghigugma, no, sa aton ni katawo. Iti sugo ni Kristo, hambal ni Kristo gani, hambal sa aton Dios nga higugmaon naton ang aton mga kaaway. So hindi kita makahigugma sa aton mga kaaway kung wala sang pagpatawad. So amo ini ang ginambal sa ni Kristo, no, nga patawaran ninyo ang mga tao nga nakasala sa inyo. No, kay kung hindi gani kita magpatawad, no, sa mga tao nga nakasala sa aton, hindi man kita pagpatawaron sa aton Dios nga Amay. Amo ini siya, amo nang ang pinaka importante nga sugo sang Ginoo nga higugmaa ang inyo isig katawo pareho sa paghigugma mo sa imo kaugalingon. Mo na ang hambal bagit sang Ginoo. So amo na kinahanglan may ara kita nga pagpatawad para mahimo naton ina nga mga butang, no, pag higugma sa aton nga mga kaaway, higugma sa aton na isig kapareho. So kinahanglan gid, no, kinahanglan gid ang pagpatawad. Kay ang pagpatawad amo ini ang isa ka balatyago, no, nga mabudlay, no, labi na kung may mga tao pala nga nagahimo sang hindi maayo sa imo, no, nga nakasala bi sa imo, no, kabudlay magpatawad. Pero way kita mahimo kay bilang Kristohanon kinahanglan naton magsunod sa Ginoo, no. Sakto na kay bisan gani si Kristo, no, nagpatawad sa aton mga sala. Bisan sa una gani kaaway na kita sang Dios bangod sa aton yung mga kasalanan. Pero anong ginhimo sang aton nga Dios nga Amay, no? Ginpadala pa niya ang iya bugtong nga anak, no, sa para sa pakamatay, no, diri sa kalibutan, pagpakamatay sa cross para sa pagpatawad sa aton mga sala. So isipa bla bisan nakahimo kita sang mga kalapasan sa una sa Ginoo, pero ang iyang pagpatawad ara gihapon. So wala sang rason nga hindi man kita makapatawad sa aton pareho, sa mga tao nga nakahimo sang mga hindi maayo nga butang, no, sa aton. Kasi ang aton Ginoo nagpatawad yan sa aton. So kinahanglan magpatawad man kita, no, agud para nga patawaron man kita sang aton Amay sa langit, no. Amoy na bala nung ang tao bala, no, kunara na gani sa bigbi isang kamatayon, no, dira pa kag nagahinulsol sa mga sala kag nagapangayo sang kapatawaran, no, nagapangaypatawad sa Ginoo, no, sa mga sala nga nahimo. Amoy na kisa ang tao makadumduman sang pangayo sang patawad sa Ginoo kun ara na sa isang kamatayon, no, kung masakit na bala. So amoy na gani nga kita, no, nga mga tao samtang temprano pa magpangayo kita sang patawad sa aton Ginoo, no, sa mga sayop nga nahimo naton. Kay ang Ginoo maaluwan, no, sang iya nga pagpatawad. Hindi dalok ang Dios sang iya nga pagpatawad, no, basta sincero ang imo nga pagpangayo sang kapatawaran sa imo nga mga sala, ang Ginoo magapatawad gid sa imo, no, magapatawad gid sa aton ang Ginoo. Kay ti amo ina ang purpose nga nagpakamatay sa cross para sa pagpatawad sa aton nga mga sala. So amoy na nga kinahanglan, no, magdangop kita sa Ginoo
hinulsulan nato ng aton mga sala, kag batunon ta siya sa aton tagipusoon bilang aton personal nga manluluwas. No, kay tigin patawad niya kita sa aton nga mga sala, no, pagi sa pag buya sang iya dugo dito sa krus. So amoy na kinanglan kita nga mga tao, hindi na kita magpasiling nga magpaligoy-ligoy pa bala. Subong na ang tion, no? Pero sang kanta na nga play, no? Subong na ang tion nga magbalik kita sa iya, no? Kay basi bala, no? Mag-abot gulpi si Kristo, ara ka pa sa pagpakasala, o wala ka pa nakapangayo patawad sa Ginoo, di wala na. No, kay once nga mag-abot na ang pagkarilo at ni Kristo, way na sang chance nga maginulsol ka pa, way na sang chance nga magpangay ka sang patawad. Bisan ano pa nimo kapangay patawad kung ang Ginoo yari na sa kalibutan para sa pag kuha sang iyang mga pinili, way ka na chance. So subong samtang wala pa, no, wala pa ka makakariluan si Kristo, kinanglan mo na maginulsol sa imong mga sala, magpangayo ka patawad, no? Kag patawara ang mga tawo nga nakahimo man sa mga hindi maayo sa imo, kay para mapatawad ka man sang aton Diyos nga may. So control, amo na siguro inang ako niya ma-share siningaga kabay ang aton Ginoong Diyos, mga padayon pagid, no, sa pagpakamayo sa aton nga ginahimo diri sa sininga frequency. So good morning sa tanan-tanan nga naga-monitor sa sininga station. So madamo nga salamat sa imong nga Miko kung sa imong nga sharing, no. Any more stations, yung bang gustong mag-share, open ang control. Go. Sir, go. Good morning. Good morning sa tanan nga ari diri subong nagapamati. So, talayawon ang Ginoo siningaga nga tipo naman kita di sa sininga frequency agud sa pagtuod sa iyang pagkaon niya ginatampit niya sa pangadlaw sa aton espirituhanon nga pagkabuhi. So kanami, no, kada kahapos kagad way ka na sa dapat nga ligwaton sini nga bersikulo kay nagapahayag diri nga kung ikaw isa ka tawo nga pinatawaron, so may lugar ka man sa langit kay Ginoong Hesus nga ikaw mapatawad man niya. Pang kungkisa sa atong pagkatawhanon, balatyagon kungkisa kabudlay, no, depende sa sala nahimo sang tawo sa imo. Halimbawa, ginpatay imo mga utod o kang ginikanan o either ibanda ginpang halitan ng imo mga pamilya, so kabudlay, no, kabudlay sang sitwasyon nga amo na magpatawad ka mga pinalangga mo sa kabuhi ginpang halitan, no, kabudlay daw sa aton pagkatawanon. Pero kanami sini nga bersikulo nga subong nga aton nga nabatian kag reminder naman sa aton, no, kahapos katama sini sundon kabudlay katama kung ikaw isa ka hindi Kristohanon nga tawo, mabudlay ni sundon nga nga pulong sang Ginoo nga ginapasunod sa aton subong tinion. Kung kisa sa aton pagkatawhanon, kung kisa hindi naton malikawan ang pagdumot, no, aragi sa aton bisa andaman niya lang na muna ang isa. Kung kisa nagambalan ta nga patawad nga napatawad so, pero sila mambal ka man na balos-balos lang na, meaning may pagdumot ka pa. Kaya usually mabatian nato na sa mga kapdanan ta kung kisa sa ilababa nga daw ang tawo gidya may pagdumot pa simo. So kung ini nga pulong
ini nga kung imo sundon igugmaon mo ang Ginoo, ini siya mawala ang imong mga pagdumot. Kay ano ganit sa ano no, nagasining sa ganit sa John 14:15 no, nya nakagapayag sa nga, if you love me, keep my commandments. Kung ginaigugma mo ako, siling niya sundang akon katipan o kung kasuguan. So kanami sini nga mga pulong nga dapat aton tun-an kay gigugmaon agot kita kabalo magpatawad kay kabudlay katama kun ikaw hindi isa ka Kristohanon nga wala pagibaton ang Ginoo sa imo kabuhi, kabudlay sundon sini nga mga pulong. So dapat kita patayo sang patawad kag magpatawad man kita dapat sa nakasala sa aton. So kanami sini nga tinion nga aton subong kapagatonan. Ito kahapos lang ka ano 1 plus 1 equals 2 hindi 11. Pero tiyan mo na kung kisa tao maka ano bala makahimo sang sala ginapandaman mo na sa dayon ara gid ang pagdumot sa tao. So salamat ka sini nga pulong nga gipabatyag naman sa aton nga dapat kung anong sala sang tao gadi sa aton kinahanglan dako magsindi kabalo ka magpatawad kay para ikaw patawaron man sa Ginoo. So amo na nagoro control damo pag mabulos kaga salamat sini nga pulong. Back to you. Madamo man nga salamat ipilipil sa isa naman ka manami mong sharing no. So in more stations pag gustong mag-share open lang control. Amigo, tinatanaw ako. Okay, no, may mga kasi mo ta. Kaya sa tanan-tanan nga nag-monitor sini nga frequency, no? Babay nga ang Ginoo nagpakamayo sa aton subong adlaw. Nagdugang naman sang isa kakabuhi para sa aton, no? So, dapat yun nga dayawon naton kag alagaran tungod sang iya kaayo, no? So ako kapasalamat man sini nga mga pulong sa dinini nagagabay kag nagaubay mga insadsaran sang isa ka adlaw nga pagpakamayo sang Ginoo nga dapat mangin mapinatawaron, no. So ini nga mga dinalan daw kahapos lang man ini nga hambalo naton nga hapos lang kapatawad sa aton isig kapariyo kay insidente na nato mo kita nga mga Kristohanon nga kung ginapatawad nato ng atong kaugalingo ang aton isig kapariyo ginapatawad man kita sa ang Ginoo kay ang mga pulong balang gaulo ang gid kung anong ginahian balsang Ginoo kung anong ginahimo nimo sa labing kubos nga utod ginahimo mo man sa akon. So kung ginapatawad nato ng aton isig kapariyo ginapatawad man kita sang Ginoo. Kung ginhatagan kita sang grasya sang Ginoo sa aton pagpangabuhi ginpakamaayo kita dapat ipaambit man naton sa ibang nga tawo nga mga nagakinahanglan. Pero ining mga punto sa pagpatawad mabudlay ini pareho sang gin-share bag-ulang ni Sinotoy Felipe nga kung ginpatay ang imo utod ginikanan o kung lapit nga pamilya o kung lapit nga himata mabudlay ang inatawag nga hambalon mo lang sige lang patawara lang na hindi na napag-iakusar kaya mo na ang ginhambal sang Ginoo, no. Kay ang ina nga konsekwensya dapat na niya nga bayaran iya, no. Kabayaran niya ina iya sa mata sang Ginoo kag sa kasuguan sang gobyerno, no. Kay may layi ang atong gobyerno Pero kung makita naton ang kamunuan sina nga hindi naton mapatawad ang aton isig kapariyo tungod sang ginatawag nga bugal kag kaakig, no. So sa 7 capital sin ang bugal kag ang kaakig ara na, no. Hindi naton siya mapatawad kay hambalon nato nga bati kung patawaron ko na siya daw pariola na nga wala sang bili ang amon, wala sang ang dungog ko, wala sang bili daw husto lang kami simu na hindi ko, no, akusar ko, no, tungod sa bugal.
Hindi mo man mapatawad ang imo'y sikapariyo tungod sang kaakig, no? Kaakig wala nga gadabo sa aliputuran sang imo nga bon maro, tudok sa tulay nga kaakig, hindi mapatawad, no? Mabaka, bahala da, maubos amon propiedad, akusar ta ka, no? Amo ginabala. Pero kung may nagasapdo nga mga pulong, mapaganhagan kag lubos ini maintindihan kay kadamo gani isang mga kaso sa aton palibot nga nagakalakabo nga ginaurong nila ang kaso sa isa ka tawo. Hindi na lang na pag-akusara, na impito mala na siya, no? Sa bagay, no? Daw kahapos to, no? Pero dapat sa tao ang bugal kag ang kaakig marumpag, no? Para nga mangin paghigugma ang magbulos, no? Kaya kung may paghigugma ka sa imo isikapariyo, maskin patyon siguro imo utod, patawaron mo lang siya, no? Sa literal, ayan, may makahimo, ayan sila, no? Kabay ini nga mga bagay kag mga pulong mangin isa ini kapag tulunan sa aton ang pagbinagbinag sang ginatawag nga pagpatawad, no? Kaya kung sa kasimple lang ang mga sala, istorya malano kung sismis daw kadali patawaron. Pero kung nagdulot naging sa tulan ang ina nga kaakig maburubudlay kung wala sang giya sang Espiritu Santo sa tagsa, no? Pero may mga may mga tao nga nagakatabugid nga kinapatawad lang, no? So makikita na nato sa aton palibot, sa aton mga isikapariyo nga may kasubong sina, no? Ayan, ina nga mga tao ginlimbungan na ina sang grasya sang Ginoo sa mula sila nga mga bagay mapatawad nilang isikapariyo, no? Kabay lang ining pagpatawad magapadayon sa tagsa-tagsa sa ato, no? Kag ang paghigugma among mga bulos mayong aga sa tanan. Manamugid nga salamat sa imo nga sharing nga amigo tinutuno, no? Isa naman ka sharing nga manami, no? Kung sino pang gustong mag-ugang, open ang control. Gumaw gani may nga sa imo control, may nga man sa tanan nga nag-monitor sa sining frequency. Dali ang ginang Diyos sa sininawan nga aga. Sa diin liwat kita na makatuon naman siya nga mga pulong. So isa ka manami naman nga talakayan sining aga. Kuha sa book of Mateo chapter 6 verse 14-15. Is about forgiveness. So ang tinaga nga pagpatawad. So ini nga verse hindi ko ni malipatan kay isa ini nga naka-sabdong sa akon. Ako personally may mga experience ako sa akon kabuhi nga hindi ko man malipatan. May mga hatred ako sa akon tagipusoon nga grabe ang akon kaakig sa isa ka tawo nga nakahimo siyang dako man nga sala sa akon nga kabuhi. So hapos ang paghambal nga pagpatawad, pero kabudlay himuon ang matutuod nga pagpatawad. So dapat pangamuyuan mo gina sa Dios kung ang ini nga tawo kaya mo patawaron. So apang nabasa ko ang ini nga passage, ang ini nga verse, nga kung hindi ikaw makapatawad sa imo pareho, hindi ka man patawaron sang amay nga ara sa langit. So kita, kung nagkapangayo kita patawad sa Dios, pero wala man tagali nakapatawad sa aton nga isikapariho, ang Dios, ang amay naton nga ara sa langit, hindi man gali makapatawad. So dire ako nakasiling man nga ang pulong sang Dios matalom gid man, kasubong gid sang espada nga duwang sulab. Kaya nga naigo ako sa pulong sang Dios, nasabdong ako nga kinahanglan gid gali magpatawad. Kay kung ikaw gali may hatred ikaw sa tagipusoon mo, may kaakig ikaw sa isa ka tawo,
daw wala ikaw sang peace of mind, wala ikaw sang kalinong, wala ikaw sang katawhayan sa balatyagon. Bangod nagapaminsar ikaw, paano ka makatimalos? Paano mo siya halitan? Paano siya makabayad sa iyang hinimo nga sala sa imo? Pero ang pulong sang Dios matarong, kag amugid ang matutuod nga magakorek sa imo nga balatyagon. Diri gani sa Roma 12 chapter 19, amo ini ang nakapaumpaw sa akon. Ang Diyos nagsiling, mga hinigugma, hindi gid kamo magtimalos. Pabayi nga ang Ginoo, amo ang magsilot sa ila, sa iya kaaging. Ako ang Ginoo ang nagsiling sa kasulatan, ako ang magtimalos, ako ang magsilot sa ila. So kaathag sa ginhambal sang Dios, nga siya nagali ang magsilot kag magtimalos sa ila. So sa gihapon magaatubang sila sang silot, kag magaatubang sila sang konsekwensya suno sa mga binuhatan nila nga hindi maayo. So diri ako nag give up, diri ako nag buhi sa akon nga kaagig. So sa sina nga time na angkon ko ang peace of mind, indula ako ang hatred sa akong tagipusoon, indula akong kaakig sa akon nga dugan. Kag nagpasalamat ako sa Dios nga naangkon ko ang ini nga desisyon, nga ginpatawad ko naman ang mga nakasala sa akon. Kay ang Dios gali, ang amay naton nga sa langit, magapatawad man sa aton kung kita nakahimo man nga ginpatawad naton ang mga nakasala sa aton. Kay maatahag man diri gani sa Marcos chapter 11 verse 25 and 26, kung magpangamuyo kamo, patawaran ninyo anay ang mga nakasala sa inyo, agod patawaron man kamo sa amay nga ara sa langit. Kay kun wala kamo nagpatawad sa ila, hindi man kamo patawaron sa amay nga ara sa langit. So maatahag ang sugo sang Dios nga higugmaon mo ang imo kaaway. Sakto na hindi basta-basta nga magpatawad, nagadepende kung ano kadako sang iya sala. Hapos patawaron kung very minor lang ang sala nga nihimo niya sa imo. Pero kung sala nga daw mortal nga sala, kabudlay gid man magpatawad. Labi na kung ginhalitan ikaw, ginhalitan ang panimalay mo, kabudlay magpatawad. Kung tawhanon lang ang balatyagon ang pairalo nimo. Pero kung pangamuyuan nimo kag itugyan mo sa Dios, kabalo ka gid magpatawad. Kay tanan kita gali makasasala, ginpanginmatyan kita ni Kristo. Pangod sa aton nga mga sala, nga sa bagay hindi niya na sala. Aton sala apan si Kristo nagpakamatay. Kabay pa nga kita, dako man ini nga leksyon sa aton, nga kinahanglan man gali magpatawad. Dulaon tagali ang hatred sa aton nga tagipusoon, agor maangkonta ang kalinong. Kay kung ara na kita kay Kristo, maangkon gid naton ang tutuod nga kalinong sa balatyagon kaguna-una. Bangod si Kristo amo ang prinsipe sa pag-idait. Kay kung kita mapinatawaron, yan maangkon man naton ang pagpatawad sa Dios, kag maangkon man naton ang regalo nga among kabuhi nga wala sing katapusan. Dapat kita manumbalik sa Dios, ituad ta nga aton mga sala sa iya, hinursulan ta nga aton mga sala, kag pangayuan ta man sang kapatawaran ang mga sala nga nabuhat naton, kag patawaron tagid ang mga nakasala man sa aton. Agod ang pagpagamayo sa Dios, maangkon naton, kag ang promesa sang Dios, maangkon naton nga among kabuhi nga wala sing katapusan. Amo na ma-share ko kontrol sining aga. Dalayawon kita Ginoo kag ang Dios magpagamayo gid sa aton tanan. Good morning. Madam Ubit nga salamat sa imo mo ganino sa
isa naman ka sharing mo nga marami, no? Sino ba na gustong magdugang, upin na ang control. O kanami sa ating nga verse, no? About patawad. So, kapudlay control, pero pangayuan na lang natin sa Ginoo ang ang Ginoo magtuy-tuy sa aton kung paano ta patawaron na nagsala sa aton. So, any more sessions? Sino ba gustong mag-share? Open lang control. Control. Go man. May agas mo control, may agas tanan nga station. Yan, nag-monitor sa mga aga. Nilayaw ng Ginoo sa pagpadayon naton sa pagtuon sa iyang mga pulong. Meaning pulong aton ginasiran subong. Gani sa nambal na sa mga naguna nag-share. Budlay ining i-apply sa aton kaugalingon. Pero hindi ni siya budlay kung kita mismo may Kristo na sa aton kabuhi. No? Ang words nga ang word lang nga pagpatawad, no? Hindi ni siya naton nga pasimplihon lang. Kay magsiling gani kita nga ginpatawad na kita sa Ginoo. Buot silingon. Hindi na ta magliwat. No? Pareho sina karon. Magasasala ko. Grabe kuya. Tanan-tanan ginintrahan ko. Tanan na hindi makapamuot sa Ginoo ginintrahan ko. Tapos sang uli nakarealize ko o kung gintandog ko sa Ginoo, nagbalik ko siya, nangin matutong ko siya. Kag nangayo ko sang kapatawaran sa iya. Tanan-tanan ginsurrender ko siya. Hasta nangin matutong ko siya. Naga-serve na ko sa iya pagi sa iya mga pulong. Sang ulihi, nabtan sang dako ng problema, nag-backslide ko, no? Tapos nagbalik ko sa akon nga ginhalinan kung diin ko naghalin. Pero yato sang balik ko na sa Ginoo, ginpatawad ako sa Ginoo. Tungod nga gintukyan ko siyang tanan, ngayon ko siyang kapatawaran. Pero naagyan ko siyang dako na problema kung nag-backslide ko, kung nagbalik ko sa ginhalinan ko. Ang Ginoo hindi na iya magpatawad sa aton. No? Totoo, hindi na iya magpatawad liwat sa aton kung kita nagbalik kita sa aton nga ginhalinan nga bisyo. Kay kung magbalik kay kung patawaron ta sa Ginoo sa pasulit-sulit naton nga pagpakasala, wala ngayo ta patawad, okay na, tapos pasala naman taliwat, ngayo naman ta patawad, hindi sulit-sulit, hindi na gusto ang Ginoo sulit-sulit. Kay pareho lang kung mag-amo ng aton attitude, pareho lang nga nagpalansang si Jesus Christ. Diba? Kung sa pasulit-sulit kita nga pagpakasala, pasulit-sulit man kita sa pagpangayo sa kapatawaran sa Ginoo, hindi amo na. Kaya ang Ginoo kaisa lang magpatawad sa aton. No? Kaisa lang ang Ginoo yang magpatawad sa aton. Hindi na kay siling nakasala ko, ayaw lang ko patawad, okay na na. Imo naman ko kawyan, kayuhan. No? Tapos kung imo kayuhan, lipay naman ang Ginoo. Tapos imo naman ko sala naman to, naka-realize naman ko, ngayon naman ko patawaran. Hindi sulit-sulit ang pagpatawad. Kay pareho man na gani sa aton bilang mga tawo bla. Nga kung ang nakasala sa aton ginpatawad na naton,
tungod sa pagpangayo sang patawad sa aton, pasensya yata, pasensya naton siya, kay sa nabatyaga naton, sincero siya. Pero gali, hindi, ang iya gali ang pagpangayo sa patawad sa aton, pasulit ng ano lang li, pakitang tao, no? Sa piyak gali sina, wala, no? Sa sulod sa iya tikipusoon, wala gali, sang kamaturan ang pagpangayo sa patawad. Di, padayon gyapon na sayang magahimo sa imo sa kalainan. Di, kita gani nga tao, hindi tanay basta-basta ang patawad. No? Ang Diyos pa naton, ang aton Diyos maimon. Dapat na surrender ta na siya tanan, kinbaton na naton siya nga aton personal manuluwas. Kung silingon, hindi na ta magbalik-balik pa sa ginalinan naton. Kay para lubos ang pagpatawad sa Ginoo sa aton. Kay kung sulit-sulit kita sa pagpakasala, sulit-sulit kita sa pagpangayo sa patawad sa iya. Kaisa lang niya si Jesus Christ na nagpalansang sa krus. No? Kaisaya lang tayagin tubos sa aton yung mga sala. Magani nga kita nga nga harap na kay Kristo. Hindi na tayo magtalikod sa iya. Padayon kita ya sa pagbago. No? Kaya mo na ang gusto sang Diyos. Kaya kung magbalik kita sa aton malain ni ginahimo, silutan na kita sa Diyos. Maginamatap po sa aton. Muna nga dapat halong kita kung ginbaton naton si Jesus Christ naton personal na maluluwas. Halong na ta sa mga tentasyon. Kay ang Ginoo nagatulok na sa aton. Kay iyan na ka anak sa ginbaton ta siya ang atong personal na maluluwas. Mala na ako ni Master Control. Mga salamat ka. Good morning sa tanan. Madapog nga salamat man no sa isa naman ka manami nga sharing no. Sino ba gustong magtugang open ang control, naga silent monitor, kung gusto man ninyo nga mag-share, open lang kamo, welcome hit kamo, open lang ang control. Control mayong agasi mo da. Go Charlie Bravo. Dalayaw gila Ginoo sa siningaga nga agin tagaman sa Ginoo sa aton ng isa ka maayong adlaw nga may pagpakamayo sa aton nga padayon sa aton mga liguton siningaga kag may aga sa tayo nga nagapamati sining station kag sa mga modulitors mayong aga kag salamat sa inyong mga share karon nga aga kay kabayan Ginoo mapakamayo gid sa aton nga taga nga kaliwat sang kusog nga sa gyapon magpadayon nini nga mga hilikoton sa liwat salat na yung agasan sa inyo so sa naman ni kamatahong talakayan siningaga daw sugpo nini sang talaka at sang Sabado nanungod din sa prayer so isa ini ka buluaton isa ini ka kinahanglan sa aton kabuhi no nga kinahanglan kita mag pangamuyo nga mo na itong dapat aton ni pangamuyo nga imuo naton sa naton ka mga sa makatauhan nga sa palibot nga tuduan kita kung paano kita mapinatawaron sa aton kaingod o abyan naton nga nakasala sa aton so amo ni dapat naton ibutasan ko galingon nga agad kita magtubo nga matured sa pag-aalaga sa Ginoo pagtuo naton no kay kung hindi tani mahimo nga mga amo ni nga klase sa mga pagpatawad sa aton nga sikat tawo so hindi tani maangkon tawag nga pagtubo bilang alagad sa ating Ginoo no kinahanglan tagin ni ang magpatawad kita sa aton sikatawo. So kangay kita basang kangay isang sa kabata ang example sang Ginoo lang kangay isang sa kabata. Ano blang bata nga ang karakteristik sa bata masang kuang sa kabata. Amo na sa wala siya pagtumot no. Do ano sa hampang na siya anong ba sila no kinahanglan kangay kita sang bata. Nga way kita sang
dumot sa aton sa aton si kapariho. Kitong siya nakasala sa aton. So amo na nga para magtubo kita bilang Kristohanon, nanan mangin amo niya karakter ating dapat nga himuon no magpanawaron sa ating nakasala sa aton. So sinagyan ko man nga mga kuan na muna lang akong sa akong nga buton ka o daw saan di po masiling nga daw patawal mo sumblas tigala ka sa impito gana ka sa kainit no. So muna sa rukon na kuan mo na nga dahil na kuan mo na sa mga galingon nga belandas la or ang Ginoo ya mabalos magyapon sila no. Kita ya paupod lang tayo kung anong kwante mo na yan ato basta hindi lang tayo pagtandugong giyan nga daw ginahay nga po kita bilang nga daw patsyon kita kasi mo na yung Ginoo mo bisan nga patsyon siya sigapon na ang bala pasama yan patawara sila may kaya sa kabalosin lang yun mo ito mula mga karakter budlay no doon di mo mahimo mo pero kung himo mo gali so nami gali dumiyara gali nga daw kalipay lang nga hindi mo ma-espikasin mo nga gulingon nga anigin biskan perte ko gali sila pero sa Ginoo ya tao ko sa Ginoo ya no tigay na imo mo na imo nga katungdanan mo ti simple mo muna lang nasulat sa Biblia nga kailangan higugmaon mo imo kaaway no subong sa imo kagalingon so budlay mo no pero tinguan nga ipamuyo sa Ginoo amo na kapangamuyo lang kita ya kapital sa mga muyo lang kita kang Ginoo na yung balas na sila ya amo na yaton dapat nga sundon nga kung anong ginamba sa Ginoo nga itugyan ta lang sa ila ya itugyan ta sa Ginoo sa ang kaaway no siya lang yung magtimalos hindi na kita so mo na dapat mo nga kana na ang tante di mapinubuson kita kag mapitanawaron kay amo na ang karakter nga mapanaton mangko naton kung na karakter so amo na ang mga promisa na Ginoo sa aton so kabuhi ko lang katubusan amo na nga bisan daog pwede kita sa tao kita sa Dios no amo na yang kuanda nga kaya magpinabuson kita may gugmaon kita sa tag sa naron ka mga nakasala sa aton amo na ya aton na dapat himuon magbayno magpaupos sa kita sa galingon so gugmaon naton sila kay isa na sang mga sugo sa Ginoo na igugmao nato kung nagagumato nato ni si kapariyo so pariyong nang agugma kita sang Ginoo ang Ginoo ang amo na kung ganigumato ng along kaway nagatumang kita sang sugo sa Ginoo nga tawag na if you love me keep my commandments so mo na ang iyang kwantira ang iyang mga punto na magigugma kita sa aton nga kaway ay hindi na mapos na ya magambal sa muna pero mabala mo nagyapon kung siya nakasalasi mo kung gusto mo nga may pagkakaroon siya may pagkaulit ka man siya nga daw patawaron mo siya si katuloy siya sa ipakuan siya isugid mo siya kung anong hinihimo at ang sala may ipapa mo siya kaya kung hindi magpati tiyan mo na magtumakas ang mga desisyon kung anong imo dapat kung hindi pag isang pati sa imo patawag ka sa mga saksibla para mapakuan siya hindi ko pa pag-chismis siya alam mo na siya katuloy siya ang kunanong siya ang nakasala sa imo katuloy siya kagipalapiktis siya kagisugid siya ibalo siya ang nakasala sa imo amo na nga may mapatawaron mo siya patawaron mo na sa iya nga sala ikuan mo siya ibalo mo siya bla muna so muna kung kita kung sila magsasaton so patawaron tagi sila kay di tao man na sila mo kay Ginoo patawad man na sila kay sila kabalo sa ila na imo so magman ang tao makasala man kiti na kung kita mo napanog kita sa sala so ang Ginoo may kam nagyapon may harap na para sa ila may tsansa sila may tsansa man na sila hindi pa man na sila basta buhay sila may tsansa yung tao mo magpalayo sa patawad sa Ginoo so mo naman sila kontrol dalangin ng Ginoo sa mga siningaga nga nakaimot mo kita sa aton nga mga likod pa siningaga God bless tanan madamo salamat Charlie Brab sa isa naman ka share mo nga manami no
sino pang gustong magdugang, open na ang control. Nag-press spaghetti, go go. Good morning, control. Good morning sa tanan. Tanan nga nag-monitor, nag-silent monitor. Good morning. Dalayaw naman ang Ginoo. Sisa naman ka bagong adlaw naman yung dinhatag niya sa atin. Kanang isang verse kay sagit ka dako nga reminder sa aton nung ang Ginoo ya dogma pag ang Ginoo pagpatawad amoy na nga amo man ang gusto niya himuon naton nga mga katawhan niya na dapat mangin mapinatawaron man kita sa mga tao nga nakasala sa aton. Kabalo kita nga kabudlay gid hambal nga patawaron ko na sa kabudlay pero sugo ina sa Ginoo kaya ang Ginoo gani siya ang nag-uhi sang iyang kabuhi na palansang sa cross para sa mga sala natin ng mga tao. Kung sa bagay siya gani wala sang sala pero gintubos niya ang aton nga mga sala tungod sa dako niya nga gugma sa aton. So amo na no nga dapat ka kita himuon gid naton ang iya nga suko. Kabalo kita nga bisan kabudlay pero amo na ang gusto sa Ginoo nga kita magpatawad man sa aton nga nakasala sa aton kay ang Ginoo gani bisan ano pa kadako sang sala nga nahimo naton ginapatawad niya kita. Kung may makasala sa aton syempre kabudlay manggid kag daw kasakit bala sa imo nga nabatyagan sabi na kung hindi tuod kag may muan ka bala sang istorya nga hindi ka matuoran pero ang imo naton sa langgit kabutang no itugyan sa Ginoo surrender pangamuyo naton nga kung ano man ang mga kalain sang buot ano man ang hatred nga ra sa tagipusoon dulaon ina sang Ginoo kag madula man ang aton nga kalain sang buot sa tao mismo nga kung amo ina ang nalaina naton sang buot mapatawad naton siya kaya ang pagpatawad iyagid ina sang Ginoo nga ang Ginoo mapinatawaron hambal niya kung magpatawad kita mapinatawaron kita sa nakasala sa aton mangko naton ang gingharian sa langit. Kung hindi kita magpatawad sa nakasala sa aton hindi man kita pagpatawaron sa amay sa langit. So amo na gali no kung hindi kita kabalo magpatawad sa nakasala sa aton hindi man ang Ginoo magpatawad sa aton. So lagi ka chance nga makaupod kita kag maangko naton ang reward nga ginpromisa sang Ginoo sa aton nga eternal life kag maka-start kita sang balay nga pinaman niya sa aton nga mo aton nga permanent nga listaran kun ang hatred nga ginapairal naton sa aton nga tagipusoon. So kabalo kita kung budlay gid man tugyan lang naton sa Ginoo kay ang Ginoo niya wala gid sa imposible basta tutuod naton nga ginatugyan sa iya inatanan kung ano man nga mga hatred ano man nga mga kalain sang buot nga ra sa aton nga balatyagon nadula gid inatanan tungod ina amo nang gusto sang Ginoo nga himuon naton patawad kag mag higugma sa aton nga isig kapariho higugma naton ang aton isig katawo ang aton nga mga agyanan ang aton nga mga neighbor amo nang gusto sang Ginoo nga himuon. So muna gani nga kung anak ka sang Ginoo kag Kristohanon ka hindi gid mahapos ang mga butang nga gusto sang Ginoo nga ipasunod sa aton pero kung kita may Kristo sa aton nga kabuhi anang inatanan mangin mahapos tungod sa bulig sang Ginoo. Tugyan naton sa Ginoo ang Ginoo ang pabayaan naton nga siya maga buha sinatanan sa aton nga balatyagon ket ang Ginoo amo gid ang aton nga kabayaan nga siya ang maga-lead sa aton nga kaugalingon. So kanami sa sini nga verse sa puli nga madamo gid sang maka-inspire sini nga verse no nga ang pagpatawad ja
iyagid ka sa Ginoo. Ang Ginoo gugma ug ang Ginoo pagpatawad. Amo na nga sundo naton kung ano ang sugo sa Ginoo kay amo ina ang aton nga way nga kita maangkon naton ang mga promesa nga ginisaad sa Ginoo. Wala lang ma-share ko control. Good morning sa tanan ka. God bless kay sa aton tanan. Madapokit nga salamat ka Strawberry, no? Manami mo nga share, no? Dili natin tapusan na natin nga sharing. Kuwao naman natin subong ang sinong gustong mag-pre-request, open lang ang control. Kung wala pre-request, i-play ko liwat ang ang verse naton. Ang verse naton makita siya sa Matthew chapter 6 verse 14 hasta sa 15. Napatawad ninyo ang mga nakasala sa inyo, ang inyo amay sa langit, magpatawad man sa inyo. Pero kung wala ninyo ginapatawad ang mga nakasala sa inyo, ang inyo amay sa langit, hindi man magpatawad sa inyo. So, ihatag na nato ng tion sa closing prayer ni Migo Tenetono, no? Migo Tenetono, Ganun. So, mga kauturan, ipahamtang na ito ng ato ang kaugalingon sa presensya sa Ginoo. O Ginoong Diyos nga makagagawom sa nga tanan nagadaya nagapasalamat kami sa imo Ginoo tungod sang grasya sang kabuhi nga imo giginhatag sa amon sining adlaw. Salamat sa tanan nga pagpakamaayo nimo o Ginoo. Pagsalamat man sa mga pulong nga amon napatian sa diin ini o Ginoo ini manging gabayan sang amon maayo kag Kristohano nga pagpangabuhi. O Ginoo, patawara kami sa aton mga kasalanan. Tungod nga nakasala kami sa imo sa una-una sa pulong kag sa pagpatumbaya. Kagabay pa o Ginoo. Nga bugayan mo man kami nga kami mangin mapinatawaron o Ginoo. Salamat sa tanay nga mga grasya kag mga kaayuhay nga amon nabaton o Ginoo. Labi na gid o Ginoo mga grasya nga wala pa namon mabaton o Ginoo. O Ginoo, ginapangamuyo ginamon sa imo nga kabay ikaw gid ang magatandog sa tagsa sa amon sini nga mga modulator kag sa tanan nga naga-monitor sini nga frequency. Nga may mga ginabatya kami nga mga balatian sa amon mga lawas kabay tandugon mo kami kuhaon mo sa tagsa sa amon ang mga kalain sang buot. Ang mga ginabatyag namon nga mga pisikal nga mga illness kabay pa o Ginoo ikaw gid ang magatandog sina tungod kay nakahibalo kami o Ginoo ikaw lang gid ang Dios namon nga dalangpan kag maayong manugbulong. Subong man o Ginoo giyahi man ang tagsa sini nga mga tawo sa sini nga frequency nga makakita man sila o Ginoo sa dugang pagid nga pala nga buhian sa ilang pag sinalayo sa matag adlaw-adlaw nga tanay kagkabay pa o Ginoo. Nga ini tanan nga mga buluhaton namon makagapadayon ini para sa imo kadayawan kag ang paghigugma kag paghidayat sa tanan nga nagamodulate sini amugid ang mga sentro nga ikaw nga si Jesucristo ang amon personal nga manluluwas amugid ang magagiya sa tagsa kapanghuna-huna sa diin o Ginoo sa amon pag-sharing sini nga frequency ang sentro ang paghigugma sabay ini magapadayon kag initanan o Ginoo ginapangayo namon sa imo pay kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo. Amen. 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 So, madapokit nga salamat sa naga-participate, no? Mayo king aga sa inyo.